ug nag-negatibo na. Riverside Medical Center ginpanginwala nga may duha ka doktor nga positibo sa COVID-19. Sa balita nasyonal, Malacañang nagpatag sa pagdamo sang na-record nga kaso sang COVID-19. Local Price Coordination Council iga reactivate para ma-monitor ang supply kag presyo sang balaklon. Sa balita international, tourist attraction sa England ginhiguan hungod sang kapulisan agud hindi na magkadto pa ang mga turista. Sa balita sa sports, players kag coach sang Juventus Football Club hindi magbaton sang 4 ka bulan nga sweldo bangod sa nagapadayon nga COVID-19 pandemic. Sa aton nga balita entertainment, aktres nga si Kim Chu ginbulgar nga nakigangot sa iya ang ginaligar matuod nga target sa mga sospetsado nga nag-ambush sa iya. Samtang sa balita espesyal, mga tips samtang naka-home quarantine. Maayong aga Bacolod, mga aga bilog-gamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Marso 30 tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang easterlies gyapon kung mainit nga hangin halin sa nasidlangan na nag-afekto karon sa nasidlangan nga bahin sa Pilipinas kag magatugay ni sang magalumon nga kalangitan kag lulapta nga pag-ulan. Ang Metro Manila kay iban nga bahin sa pungsod may mga bahin man nga mangin magilumon nga makalangitan. Ang localized thunderstorms ang mga dala sang isolated nga pag-ulan nga magaresulta ini sa flash floods o kun landslides kung malala na ang thunderstorms. Ang mga nabaybayon nga lugar, ang ako ng baybay, mangin moderate naman, tubtub mangin mabalod sa Northern Luzon, kag mayara man nga moderate nga mga pagbalod sa iban nga bahin sa pungsod. Ang adlaw karon nagbutla karon nga aga alas 5:53, samtang magatunod naman alas 6:08 karon sa gabi. Ang temperatura mabatyagan sa 27 degrees Celsius, tubtub 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba.
20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may... Action Radio Philippine Standard Time, Lachete Jess. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, nagnegatibo na sa COVID-19 ang 56 anyos nga lalaki nga unang nagpositibo sa masakit sa syudad sang Bacolod. Ang lalaki nga may travel history sa London kag sang ini ang liwat nga ipaydalom sa COVID-19 test, nagnegatibo na ini sa virus. Sunod kay Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, sa 5 kapositibo nga kaso ng COVID-19 sa Bacolod, 4 sa ila ang naka-recover na, lakip na ang 56 anyos nga lalaki, 75 anyos nga lalaki, 28 anyos nga lalaki, kay isa pa ka 28 anyos nga lalaki. Sunod kay Tan, critical naman si COVID-19 patient 3 sa Bacolod nga isa ka 40 anyos nga lalaki nga may travel history sa Manila. Ginpaatag ni Tan ang mga naka-recover sa masakit, amo ang mga pasyente nga wala na nagabatyag sang sintomas sang COVID-19 kag kinahanglan pa nga i-monitor sa sulod sang 14 dias antes liwat nga ipaydalom sa ikaduha nga swab test. Ginaulat naman sa otoridad ay ikaduha nga swab test sang 28 anyos nga lalaki nga anak sang COVID-19 patient 1. Sa karon nga Bacolod may siyam ka mga patients under investigation o kung PUIs nga naka-isolate sa nagkalain-lain nga ospital diri sa syudad sang Bacolod. I-repeat, di ba? Naguna ka, initial ka, then na-repeat ka. So, negative, Doc. Oo. Magamba ka-recover dyan, Doc. Ang Wala na siya signs and symptoms. Eh, di ba, flu nga illness ni siya. So, pwede nga, nagtrangkaso ka, COVID ka, pero why kaya na-detect, eh, why ka nagpa-test. So, pwede gid na siya. Si Dr. Grace Tan sang Bacolod Interagency Task Force on COVID-19. Wala sang kamatuoran nga may duha ka mga doktor sang Riverside Medical Center Incorporated nga nagpositibo sa COVID-19. Inay pagklaro sa hospital kasunod sang alegasyon nga duha nila ka mga doktor ang nagpositibo sa masakit. Sa isa ka statement nga ginpost sang hospital sa ila official Facebook page, mayara sila sa isa ka resident doctor nga gin-isolate pero ining recovering kag ginahulat pa ang resulta sang COVID-19 test. Sunod sa Riverside, mayara sila sang duha ka mga COVID-19 patients kag stable ang ilang nga kondisyon kag ginapaabot nga ang ilang nga full recovery. Nagpasiguro ang Riverside nga ila ginatuman ang istrikto nga quarantine measures angot sa mga patients under investigation kag persons under monitoring kag para maproteksyonan man ang ila sini nga mga health workers. Nanawagan ang Riverside sa publiko nga mangin vigilant kag discerning sa mga balita, ilabi na ang mga gina-share sa social media. Ginkonformar ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nga isa ka doktor sa Cadiz District Hospital ang patient under investigation o kung PUI sa COVID-19. Sunod kay Tumimbang, ini nga PUI ang wala na nag-duty sa hospital kag natalana nga pagakuhaan sang swab test samtang naka-quarantine. Ginklaro ni Tumimbang nga magapatigayon pa siya sang pagpangusisa agon makatipon sang dugang nga detalye. Doon pa ni Tumimbang, ilawan patigayunon ang contact tracing halin sa ospital, tubtub sa iban pa nga mga persona nga nakasugilanon sang doktor. Nebaluan nga ang Cadiz District Hospital, amo ang gintalana bilang COVID-19 Center sa Negros Occidental. We see to it why should the report. What we should do, we will be getting swab because health personnel siya mo. He might be exposed. Magasugilano naman si Negros Occidental Governor Eugenio Lacson kay Municipal Mayor Richard Haujoco may kangtanan sa lockdown nga iga-implementar sa Banwa sang Tubo sa umpisa Marso 30 kun karon nga adlaw. Sunod kay Lacson, dapat nga sundon sa mga banwa kag syudad ang nasaad sa iya gin-issue nga executive order nga nagpaidalom sa bugos nga probinsya sa enhanced community quarantine. Luyag man sang gobernador nga may baluan ang kaundan sa EO nga i-issue ni Haujoco nga amo naman ang basihan sa pag-implementar sang lockdown. Sa interview sa Action Radio Bacolod kay Haujoco sa itong Marso 28, iya ginpahayag nga ang lockdown sa ila banwa ang mag-umpisa Marso 30 tubtub Abril 5. Sa sininga period, dumilian ang mga residente nga magwa o kun maglagaw kag dulungan lamang sang gobyerno sang ila mga kinahanglanon. 15 in Western Visayas, number 1.
Ginumpisahan na sa Cadiz District Hospital sa siyudad sang Cadiz ang pagbaton sa mga patients under investigation sa COVID-19. Ginpahayag ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, ginuntat naman ang pagbaton sa mga regular nga pasyente agud makatutok sa COVID-19 patients. Ang mga pasyente nga una na-admit sa sining hospital ang ginsaylo sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sa Silay. Sa karon suno kay Tumimbang, may duwa na ka mga PUIs ang na-admit sa Cadiz District Hospital nga among ginpahamtang bilang COVID-19 center sa Negros Occidental. Ang Cadista is not anymore accepting regular patients. It is focused now more on COVID-19 nga mga PUIs. Ginpahayag naman ni Mayor Evilio Leonardia nga makabaton pa ang 4-piece beneficiary sa unang nga food packs nga ipanagtag sang syudad sang Bacolod subong nga adlaw Lunes. Base sa datos sang DSSD Bacolod, may kapin 10,000 ka mga 4-piece beneficiaries sa syudad. Sunod kay Leonardia, malakip sa unang nga hatagay sang food packs ang mga 4-piece beneficiaries. Bangod sa Abril 4 pa, mag-abot ang ilang nga benepisyo base man sa pagpakig-angot sang syudad kay DSWD Regional Director Maria Evelyn Macapobre. Sa ikaduhang hatagay sang food packs, hindi na makabaton ang yara sa 4-piece mangod sunod kay Leonardia, dako ang ila mabaton ikumparar sa ihatag sang syudad. Ginpaatag sang alkalde tuyo sang sininga pulisa nga madamo sa matagan sang food packs kay sa naibaluan, 40,000 ka mga indigents sa syudad ang makabaton sang food packs gikan sa gobyerno kag ining ipanagtag sa kada pamalay sang barangay. Nagpanagtag na kahapon nga adlaw ang mga opisyal sang barangay sa siyudad sa Bacolod sang quarantine pass sa kada miyembro kung isa ka miyembro sang pamilya nga mo lang ang makagwa sa pagbakal sa makinanglanon sa balay bilang pagsunod sa patuman nga enhanced community quarantine karon nga adlaw. Ang mga opisyal sang barangay, mga purok officials kag barangay health workers, amo ang nagkadto sa kada balay agud personal nga mahatag ang quarantine pass. Naghatag man sang ayuda ang mga barangay kaangay sang bugas, dilata kag mga hygienic materials. Isa ang pangabay sa tanan nga opisyal sang barangay sa Bacolod kag ini amo ang kooperasyon sang pumuluyo paagi sa pagtiner sa pulian agud mapunggan ang paglaptas sang COVID-19. Sa naibaluan ang siyudad sa Bacolod, mayara na sang 5 ka kaso sang COVID-19. Sa katapusan nga balita lokal, ginlansad naman sa gobyerno probinsyal ang Bantay Negrense campaign batok sa Coronavirus Disease 2019. Ini ginanunsyo ni Governor Eugenio Lacson matapos ma-record ang unang nga kaso ng COVID-19 sa Negros Occidental. Sunod kay Lacson, igadeklarar ang ginatawag nga hot zones sa pila ka mga barangay sa probinsya nga may positibo sa COVID-19 kag isa ka patient under investigation kag at least 5 ka mga persons under monitoring. Dugang pa ni Lacson, isa ini ka pioneering strategy agud i-promote kag mapabakod pa ang kampanya nga stay at home, avoid hot zones kag report enhanced community quarantine o kuna ECQ violators. Ang ECQ mag-umpisa Marso 30 tubtob Abril 14 sa bugos nga Negros Occidental. Action Radio Philippine Standard Time na 7:19 ang mga bukol-bukol blang nga tubo sa inyo nga lawas sis na nagkuntumor hindi na pagpabay hindi pagpadugaya para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule suno sa mga eksperto. Ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalla Nernais at ubalan sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Malacanang nagpatag sa pagdamo sang na-record nga kaso sang COVID-19. Samtang Local Price Coordination Council iga reactivate para ma-monitor ang supply kag presyo sang pagkaon. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mabugnaw nga hangin nagadapya na ikaw
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ano ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe. Morning edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:24. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginsabat sang Malacañang ang palayag sang pila ka mga kritiko nga hindi epektibo ang enhanced community quarantine sa Luzon. Kabangdanan nga naka-record sang masobra 1,000 kasos ang COVID-19 sa pungsod. Suno kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, ang rason kung nga manubo pa ang kaso sadto, initungod limitado lamang ang testing kits, apang subong nga madamo na sang available, ginapaabot na ang pagsaka sang kaso. Patag ni Panelo nga mahimo nagsaka pa ang kaso sang COVID-19 kung wala maggios ang temprano ang gobyerno. Ginpasigur ni Panelo nga ginahimo sang gobyerno ang tanan nga pamaagi, agud matap na ang paglapta sang masakit. Ginaprubahan sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infection Disease sukun
IATF-AED ang reactivation sang Local Price Coordination Councils nga magamonitor sa food supply kag presyo sa panahon sang enhanced community quarantine nga gindulot sang COVID-19. Ginaprubahan sang Department of Agriculture ang reactivation sang LPCCs agud magbuling nga ma-implement ang suggested retail price scheme as pag-issue sang warnings kag madakpan ang mga nagabayular. Sunod kay Agriculture Secretary William Dar, tuyo sini among proteksyonan ang mga consumers batok sa sobra-sobra nga pagpasaka sa presyo sa mga balaklon matapos nga ang pungsod ang yara karon sa state of emergency bangod sa paglaptas ng COVID-19. Ang Department of Trade and Industry una nga nag-impose ang nationwide price freeze sa basic necessities. Nagpabutyag sang interes ang 30 pa ka mga private kag public laboratories sa Pilipinas nga magpatigan sang testing para sa COVID-19. Sunod kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, nagpadala na ang ahensya sa mga laboratories sang self-assessment tool nga dapat nila i-accomplish para mahibaluan kung may kapasidad sila nga magpatigayon sang testing. Doon pa ni Vergere, ginasunod sang DOH ang istrikto nga standard sa pag-accredit sang testing facilities bangod imbulbado diri ang biosafety risk. Ilabi na nga ang specimen nga makuha sa pasyente ang posible mayara sang live virus. Magluwas sa Research Institute for Tropical Medicine kag University of the Philippines National Institute of Health, pila pa ka mga testing laboratories ng DOH amo ang Southern Philippines Medical Center, Vicente Soto Medical Center, San Lazaro Hospital kag Baguio General Hospital. Ginkumpirma naman ni Senator Bong Revilla Jr. nga napatay ang long-time members ng iya staff matapos nagpositibo sa COVID-19. Sunod sa senador, ang iya staff member nga nagserbe sa iya sa sulod sang 30 katuig ang napatay sa masakit Domingo sang hapon. Dugang pa sang senador, tuman kadasig sang hitabo kag wala niya ginapaabot ang nasambit nga report. Nagpasalamat naman ang senador sa napatay niya nga staff kag iya man abyan sa nabulig sini sa iya kag sa iya sini nga pamilya. Nanawagan si Revilla sa tanan nga magtener sa balay kag indi pagpabayan ang ikaayong lawas. Ang Pilipinas ang mayara na karon sang 1,418 ka kaso sang COVID-19. Naglambot na sa 690 ka mga health workers na nag-volunteer para magbulig sa kampanya sang gobyerno sa pagpakig-away kontra COVID-19. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang mga volunteers ang naka-sign up na kag sila magabulig sa 3 ka mga COVID-19 referral centers sa Metro Manila. Ang mga volunteers ang iga-deploy sa Philippine General Hospital sa Manila, Dr. Jose N. Rodriguez Memorial Hospital sa Caloocan City, kag Lung Center of the Philippines sa siyudad sang Quezon. Ipatuman sang DOH ang 2 weeks on, kag 2 weeks off, o kung 2 weeks duty, kag 2 weeks off nga pulisa para sa mga volunteer healthcare workers. Nagpangayo sa pasaylo si Vergere kasunod sa 500 pesos nga daily allowance nga ihatag sa mga volunteers. Sunod kay Vergere, ang among kantidad ang nabase sa rate nga ginahatag sa mga healthcare workers sa tinikdan nga mga outbreaks kag mayuriya sa karon sang budget sa ahensya ang para sa pagbakal sang personal protective equipment. Nagalaw ang DOH nga mapasakaan ang alawan sa mga volunteers usar ang supplemental budget nga ginaprubahan sang Kongreso. Ginmando naman ni Angeles City Mayor Carmelo Lazatin Jr. ang pagpasira kag lockdown sa hospital sa syudad matapos nagbaton sang pasyente nga positibo sa COVID-19 kag 3 ka patient under investigation halin sa syudad sang Quezon. Sa press release ni Lazatin, ginpahayag sa alkalde nga wala ginpahibalo sang Philippine Rehabilitation Institute sa Barangay Pampang ang lokal nga gobyerno sang syudad angot sa pagbaton sang mga pasyente. Dugang pa ni Lazatin, ginbayolar sang tagdumanahan sang ospital ang ilagin kasugtan nga magbaton lamang sang kaso sang COVID-19 nga na-record sa Angeles. Pathag ni Lazatin, ginbutang sang PRI sa piligrong bugos nga syudad matapos gin-cater ang positibo nga pasyente nga hindi man taga Angeles. Nagdeploy na sang pulis kag barangay police officer sa ospital agod di pa siguro nga wala sang personnel kag pasyente ang makagwa. Ipaydalo man sa quarantine ang tanan nga persona nga yara sa sulod sang PRI Hospital. Ginanunsyo naman ni Taytay Rizal Mayor Joric Garcula nga nagpositibo siya sa COVID-19. Sa post ng alkalde sa Facebook account, nagpaydalo mini sa test matapos magbatsyag sa pagsakit sa tutunlan, ginatugnawan kag may slight fever. Sunod pa kay Gacula nga ginpanugyan sang doktor sa iya nga mag-self-quarantine, ka ikaduha ginatagan siya sang bulong sa iya mga ginabatsyag ka ikatatlo, tungod may sintomas kinahanglan niya nga magpaydalom sa COVID-19 test.
Duha man ni Gakula, nabaton niyang resulta Domingong adlaw, apang ginpayag sini nga ginakabig nga mild case ang COVID-19 ang iya nga ginabatyang. Sa katapusan nga balita national, gin-suspender naman sa Commission on Elections ang overseas voter registration activities para sa May 2022 elections bangod sa paandam sa COVID-19. Sunod kay Commissioner Rowena Guanzon, Commissioner in charge sa Office of the Overseas Voting, ang tikang para masiguro nga luwas ang mga Pinoy nga yara sa luwas sang pungsod batok sa masakit. Dugang paniguanzon, ila na ginpalambot sa mga embahada sa luwas ng pungsod nga ginsuspend na ang registration tungod sa COVID-19. Mula sang petsa nga ginpalayag si Guanzon kung tubtubsan o nga suspendido ang registration, bangod magadepende kung dalayon na nga madula ang paandam sang makalalaton nga masakit. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:31 sa aton habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, aton ginarekomendar sa inyo, habon nga hindi lang pampagwapa, protektado ka pa, kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemicals nga gamit, gani nga safe kayo nga gamiton. Ang Santon Plus Herbal Soap, makapaputi sa panit, makapakinis sa inyo nga kutis, makahatag sa alibyo sa mga pikas-pikas bla kag punggod sa imo nga guya. So sa aton habon pampaligo, diri kita sa affordable price. Kung tourist attraction sa England, ginhungod hikuan sang kapulisan agud hindi pagkadtuan sang mga pumuluyo. Samtang players kag coach sang Juventus Football Club hindi na magbaton sa ila 4 ka bulan nga sweldo bangod sa nagapadayon nga COVID-19 pandemic. Karon sa atong balita espesyal, mga tips naton samtang naka-home quarantine. Tinatanan sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na ikaw nang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa
Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na nga'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayong Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Sa detalye na sa Balita International, ginbutangan sang lugom nga itom sang kapulisan sa England ang isa ka tourist attraction nga ginatawag nga Blue Lagoon. Suro kay UK Prime Minister Boris Johnson nga positibo man sa COVID-19, padayon nga ginadagsa sang pumuluyo kag turista ang sikat nga quarry sa piyak sang pagpamahog sang COVID-19, kag rason nga ang solusyon nga ila nakita among butangan sang chemical agud mag-itom para hindi na magdagsa ang mga tawo. Suro sa Buxton Police, hindi ini ang pinakauna nga hitabo nga ila ginulaan sang chemical ang Blue Lagoon agud mag-itom bangod sa nahibaluan. Delikado man paliguan ang nasambit nga Blue Lagoon bangod mataas ang toxic chemical kag nagalambot sa 11.3 ang pH level. Nahibaluan sa pinakauli nga record sang UK, naglambot na sa 19,772 ang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 kag naglambot na sa 1,228 ang nagkalamatay. Ginengganyo man ni Johnson ang kapin na 30 million kapumuluyo nga magpabilin sa ilang mga puluyan agud mauntat na ang paglaptas sang virus. Sa atong balita sa patag sa pagnegosyo, ginaingganyo sa samahang industriya ng agrikultura ang mga local government units nga magbakal sa mga produkto direkta mismo sa mga mangunguma. Sa payag sang sinag, wala labot nga naganubo ang farm gate prices. May kabudlayan sa karon ang mga mangunguma sa pagtransport sa ilang mga produkto bangod sa nagapadayon nga enhanced community quarantine. Dugang pa hindi lang mabuligan sa mga alkalde kag gobernador ang mga mangunguma, kundi masiguro pa nila nga masustansya ang mga ginapanghatag nga pagkaon sa ilang mga frontliners kag nasakupan nga barangay. Base sa sinag, sa farm gate prices, yara lang karon sa 40 tubtob 50 pesos ang kilo sang manok. Samtang sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 51 pesos kag 11 centimos, Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 60 centimos, kag Singapore dollar may baylo nga 35 pesos kag 82 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, ginbulgar sang aktres nga si Kim Chu nga nakig-angot na sa iya kampo ang ginaligar target kuntani sa mga suspetsado nga nag-ambush sa aktres samtang sakay ini sa van pakadto sa taping sinilang nga bulan. Sa video, ginpayag ni Kim nga plano kuntani magpa-interview sang target ugaling nagbag-o ang paminsaron bangod sa kahadlok nga liwat balikan sang mga suspetsado. Palayag ni Kim mas maayo kuntani nga makapaathag kag maklaro sa nasamit nga target bangod nagalain ang buot sang aktres sa mga ginapalayag sang iban nga isa ka fake ambush ang natabo kag ginbayaran lamang ang aktres agud mangin biktima. Sa karon padayon sa gihapon ang pagkilala sa mga suspetsado kag nagapabilin nga mistaken identity ang natabo nga insidente. Balita sa patag sang sports, ginisugdan kung nagilisugot ang mga players sang Juventus Football Club kag coach ni nga si Mauricio Sarri nga hindi magbaton sang 4 ka bulan nga sweldo agud mabuligan ang club sa kapiyerdihan bangod sa nagapadayon nga COVID-19. Naibaluan tungod sa COVID-19, suspendido ang tanan nga hampang sa football sa bugos nga kalibutan. Sunod sa Juventus, base sa ilang nakasugtan, makakinot ang club sang $110.5 milyon kung hindi sila pagsulduan sa bulan sang Marso, Abril, Mayo kag Hunyo.
Naibaluan ang Juventus ang isa sa pinakadako nga club sa Italy. Una din nagdonar sang 1.1 milyones dollares ang Juventus star forward nga si Cristiano Ronaldo agud ibulig sa away kontra COVID-19 sa Portugal. Ang gindonar ang gamiton sa duha ka intensive care units para sa Lisbon Hospital de Santa Maria kag sa Porto Santo Antonio Hospital nga may 15 ka intensive care beds. Balita espesyal! Correct! Happy Monday, Action Boy! Happy lang gyapon. Happy Monday. Okay na ganing Happy Monday. May ari di ka sa nag-message. Ako nag-greet pa ganyan niya. Happy ECQ Day. Ay, alo. Nakabungga. Nakalain naman na yun. May happy dyan. ECQ Day. Oo. Stay, ano Stay namin, safe. iba, ano namin nga, doka prefix, ano namin nga word before sa enhanced community. Paminsaran tabi. Anong what do you mean man? Anong Pares na bala, happy, di ba? Happy, enhanced, alay nun, anong appropriate. Sige lang, boss lang. Bas paminsaran tanan. Paminsaran tanay. Oo, kaya do ka wrong kung happy. ECQ. Nag-start na kay na. Oo, nag-start na action. Enhanced 12:01 Community yun. Quarantine. Ang allowed lang magwa ang mga may HQP, Home Quarantine Pass. Kag ang mga, of course, ang mga frontliners, like mga health workers, ang mga sinabong frontliners, mga police, media. Correct. Tama na. Dapat sundon yun nila action Sundon boy. gid, Kaya oo. para sa safety man na sang tanan. Nga may home quarantine kita kay parang sa 14 kadlaw ang virus ni kuno ini coronavirus ni mapatay ni siya sa 14 days mo may incubation period ni siya nga 14 days. So kung wala sa sailuhan ma natural death na siya. Dead so lax na siya. Kung ikaw daw sige kita pasaway. So kung wala sa sailuhan, mapatay lang na sa naturally, no? Pero kung may sailuhan na sa tiga-sige siya nga sige, kalaptas ang kalapta. Galaton. Do networking. Do networking, na amo na ang ginalikaw, gina-quarantine kita para nga wala na sa sailuhan ang virus. Amo ginagin na pa-tag action boy na sa aton mga ka-action. Kaya ang bali lang nga nano niya man nga prisuhon kami ni nila sa hindi na siya. Pili ka lang kung sang tiniran mo. Di ba? Pili ka lang tiniran mo, balay mo, ospital, ano pa? Prisuhan o sementeryo. Pili ka lang da. Dason, mas maini kay ang aton yung balita espesyal, samtang naka-home quarantine ikaw, may effect na actually mo sa na-interview naton nga psychiatrist kahapon, may effect na sa tao ang home quarantine na makumatiner ka da. Balo ka social being niya ang tao mo. But sino mo social being ka, may kuan ka na nga socialize. Especially kung hindi ka gidya timbahay, wala action boy. Ano lang ka galakat, may istorya ka. So may effect ni siya. Oo. Psychologically may effect ni sa imo. So nanong nami nga himuon. May mga tips action boy no si Dr. Jocelyn Gayares na. Dr. Jocelyn Gauzon Gayares. Actually, father niya na psychiatrist man. Si Dr. Gauzon. Nami man action boy no kaya at least wala mga ara da subong sigurado dadamo giniga pamati sa aton action boy. Okay. Tiyan mo man lang ning lingaw nila mo kung hindi sa tingog ta mga face. Ay. Sige. Amo na gani pero bigyan ang moka ko kay. Ngala ko pero mindo ka pula-pula gid sa imo nga sungad kay. Sungad. Sungad. Lips lang dapat ako social. Una kita. Sungad do ka kanto boys. Nakabungad. Ang una gid action boy, importante kini sa tanan, mga muyo gid action boy. Sa amo ning dapat ato himuon while on quarantine. Mga muyo, sunod kay Dr. Gayares, ang pagpangamuyong isa sa pinaka-essential nga himuon sa sininga panahon sang krisis sa bugos nga kalibutan agud maprotektahan kag magiyahan kita sang Ginoo given an action boy. Correct. Ang pangamuyo gapangayo kita sang divine intervention, no? Magluwas sina ang pangamuyo ambal ni Dr. Gayares kahapon nga may soothing effect sa bala. Do nagatawhay ang imo pinsar. May effect na sa psychologically do gatawhay ang imo paminsaron. Na amo na sang isa da. Correct. Nga rason. Magluwas nga ang pangamuyo nato first kinanglanon kun ni kay di ta man ni masarangan, di ta man ni mabatuan without the divine intervention. Pero dapat amo gina. Ay kaduha action boy, magbasa. Read. Ginrekomendar ni Dr. Gayares sa aton nga
magbasa agud madula ang boredom o kon ang pagkamatinak-anon nga ginabatsyag. Kapin bang wala bala mga Netflix da kag mga kag bisan may mga Netflix pa hamak mo katalaka na nga bilog adlaw ara ka tubang Sa TV lakit ang mo. mata mo. Sa lakit guro. So basa pocket books. Ang importante ang namin pagidya basa ka Bible. Inaga correct. kaya bukan nyo na bala nga Bible. Subong it's your time. Kalabanan nga mga Bible sa balay, pang display lang mo. Ganyan, butang da, ara. May Bible. bukan. Pero kung tanawon nimo, pila na nakatoy, ito bag-ug yapon. Di kido ano na siya kung action boy mo do kakulang sang altar. Kung wala Bible, tiyang iban to. Ting Bible, ara lang da. Tapos, after 5 years, daw bag-og yapon. Wala na Galagtek yapon niya kung buksan mo. Kaya nga, huwag ginabuksan wala mo. ginabasa. So, it's time to, time na ni, para nga, pagpaganta na sang yabok da ang mga Bible da. Read, basa. Basahon. Kaya may effect man na sa kuno psychologically, nami man ang effect kuno psychologically sa tao kung makabasa sa Bible. Yes. Kag mathagan, especially action boy, ang mga revelations. Bala, kabalo ang tawo sa mga nagakatapo. Correct. Next. Ang ikatatlo, direction boy, breathing exercises. Correct. Gina-recommendar ni Dr. Gayares ang 3 seconds inhale. Okay, Inhale. ready, go. 3 seconds. 3 seconds. Dasig mo na sa 3 seconds mo. Kaya masing mabugtog lang. Charot lang. 3 seconds inhale, 3 seconds shoulder breathing, kag 3 seconds exhale. Magsiling nga shoulder breathing. Siya, action boy. Na. May Tapos? 3 seconds, Tapos? Una? Okay, shoulder breathing. Kag 3 seconds nga exhale. Exhale. Exhale sa baba na yung gagwa. Ay, client. Importante, naka-toothbrush ka na. Kaya kalain mo na ka na. 15 times sinisulitan action by. 15 times. Kasi sa kadlaw, you have all the time. Kaya You have all the time, oh. Pwede man kung sige, ka, no? Ara ka mo lang damo, no? Pero okay man na kung gusto mo. Siguro, gate ka lang daw, ano ka. Kung ang gate yung makalusot mo, maabo ka lang na nanay. Hindi ka pwede ka gwa mo. Kasi makita. 10,000 mo lang multa na, no? Tapos may mga nakita, kada bla may exhale bla. Kasi mo siling tumad bala niya, ano naman yun, palapta yan eh. Gawala mo ka na. Kasi hindi na siya amo, para makabalon, tanan. Amo na siya. Breathing exercise. Ika-4, ma-walking ka sa sulod balay. Hindi na dapat madulang exercise action. Hindi ka mag-okay sa gwa, kaya dakop ko. Makatol mga ulo mo, so di mo kuha ng 10K. Dra ka sa sulod. Amal ba rin dito, bla, mga lugar na si mo balay, huwag pa makantuan. Oo, kantuan mo na. Kasi wala ka pa kasaka sa inyo, parador. Time na ni. Wala ka pa katisting sa sulod. I think ang gina-istoryan na nila yung mga balay bla nga daw ka mga palasyo. Sa aton balay ang ati daw ang aral lang na Di pwede ba katulog rin sa dalo mo katriyaw? Hindi na matulugan dalawang katre kung kinubo. Ano bo? Hindi actually, hindi nubo. Hindi lagi siya fit sa mo yung buyo. Mabonggo ka. Hindi mo si Bang din katri ba lang. Ang ikalima, likawan ang ilimnon nga mataas ang caffeine content. Kape. Tea. Even tea, ha? Kaya ito pa ito ganun na sa Nga, ano? Kaya wala, di mayan na. Hindi, amo na ako, no, kaya may explanation na kapot si Dr. Gayares mo nga ang caffeine na nagapa-weekend pagid sa aton bala. Sa aton nga resistance, I think, no? Sa balatian. Ito mga adrenaline, yung mga wala nag-effect ng caffeine. Ang bata, basta nga kanya to nga di daw nagapa-weekend pag sa aton mo ang caffeine. Tubig ka na. Tapos ang may effect pag sa psychologically, daw nagatugab lasang depression, I think. Oo. Okay, tapos ang makapanumdo, dalo mo lang paminsaron. So medyo kung sa balay mo, mahilig na sa kape, likaw-likawan lang kung ano yung kape. Water ka lang. Water, juice. Water, hot water. Pwede man hot kung gusto mo init. Kaya hot water eh. Makabulig pa na ang hot water, mas makabulig pa na sa virus. Kaya ang virus, hindi sa kuno heat resistant mo. Correct. Kaya mo na siya. Pwede gina. Ang lastly, kaano action boy, likawan ang mag-inom sang alcoholic drinks. Alcoholic drinks. Kaya may liquor ban man subong te. Kaya kuan man mo ting liquor ban kay sa balay, way man na. Wala man ginalagay. Galing kay ti ko na hindi ko na aga pa weekend man na sa aton kuno nga kuan nga resistance. Amo na ang bali doctor kahapon. Kaya iba naman niya. Ginainom ang alcohol kay ti ang alcohol. Bali lang na may kunong alcohol, iba ni panghinaw lang ako niya. Imnon kuya. Nano na yan eh. Di ba lang ko naman sa mga Pinoy nga daan. Tapos ang imo na kuno nga kuan, ang imo na nga ginabatjag na ang ginatawag lang cabin reef. Cabin reef. Fever. Cabin fever.
nalagawan. Doon sa Laguna. Cabin fever. No? Pero hindi na sa hilanat. Pareho mo lamang sila yung kablang Saturday night fever. Bali, kung Saturday night, tiyan mo na yung party. Tinada ka cabin fever. Cabin, kita ka-enclosed ka. Pero hindi na sa hilanat. Basi pag siling kabla, pag basli mo, may cabin literal. fever ko, mainom ta may inom ta bulong, hindi na pwede. No? So, muna sa ang pila naton, kay, especially may mga ginabatya nga daan, mga depresyon, mas nagalala na kuno mo, kung nga tiner ka na sa inyo balay. Tiyan mo na nga kinanglan, may mga activities nga iban. Damo pa iban nga activities actually. Storya, pero may social distancing lang gyapon. Pwede man siguro nga try to, na mag-istorya ka sa imo nga kaugalingon. Kagi. Oh, of course. Hindi niya sa pagbuang action boy. Ako Then, ganiya. Gakaon ko yung katubang ko yung sa SPO. Kaya ginatanaw ko man kung mag-usap ko, the beautiful mo ko balagyapon or anong tsura ko. Hindi na ginistoryahan mo kaugalingon, ubla? Discover ka ba yun mga something else? Kaya parehas to action boy, damo nagalapta sa hindi lang mga TikTok na mga Ang iban kaka-discover nila ay kabalo sila gali mag-edit. May mga galaptas pa sa social media action boy. Atong isa ka bata, bala estudyante nga. Grabing editing skills ito bala. Atong daw news na balita siya. May man tong himo ya bro, na. Para lingaw-lingaw. Basta importante is ngita kita mga activities parang ang boredom bala. Ang boredom ni can kill us sometimes. Ang isa kanya mo ning isa ka problema, ang COVID na hambal ba siya isa ka lawyer, hambal mo kayo na. Ang problema ang isa sa sining COVID ni, hindi sa masakit mo, isa sa psychological effect. True. No? Nga gapaw nundong, wala yan ang matapos pamilya ko, mo na bala? Ang psychological effects, hindi daw nag-down ka pa niya, nag-down. Labi kung enclosed ka lang sa four corners ng room mo, dapat tisting-tistingan mo naman. Sana ni Action Boy sa mga lola, magkalaubos, giniila, mga bukay. Mga uban. Laka-laka, space for rent na yun. Ubos, ginigurong. Sige, okay? So, una, ngita kita sa mga worthwhile activities, dira. Ngayon mo, on samtang ara kita on quarantine. Ang importante is, tiner lang kita sa aton balay, bululigay kita, cooperate, magtiner sa aton balay, because amo ning isa sang paagi para nga maaway nato ni ang COVID-19. Kag remind nato na pumuluyo nga hindi mo magpakulba ni nga sa Bacolod may ara nakita nga mga COVID patients. Ang kakulba nato hindi kita magpakulba, hindi kita magpanic. Kaya actually subong ko na gani naka-recover ng apat no? Naka-recover ng apat. Hindi kita magpanic, imuon na nato nang nakakaigo nga mga precautionary measure, no? Yung isang pagpanik, tang isa mo pa ng isa sang bangdan, isa way kaya COVID imo gulpi la tuming kaya imo yan. Kila ini kay tamaan mo ka pa minsar kag pakulba lain pang epekto. Pangamuyo lang kay cooperate. Sunod. Cooperate. Sige. Good morning Anay sakay friend ko Jang Yap. Sawa ni Kapitan Bibo Yap. Yes. Good morning, Tita Jang. Mona Carmona, good morning. Remia Garcia, Maria Cecilia Malan, kay classmate ko Lilian Bermudez, SP Lantapi Garcia, M. Saboso, hindi ho. Normal. Edwin Miranda Senior, gagawad, may aga. Marlon Susan Senior, ang classmate mo ni. Ronami Torres sa Maaw. Sa kuan sa galit dito sa Mailom. Dugin sa Ilom. Dugin sa Ilom. Annabel Ciruelo, good morning. Jan Trono, kagay amigo naton Jan Chong, good morning. Yes, Maninoy, good morning. Good morning. Sige. Shirley Mandate, may agaman. Ang mga barangay galit na wala ka pa panghatag bala sa HQP, home quarantine pass. Hinga gawa nyo na kay kadamo galalambot di sa amon nga mga complain no nga subungoy paslaya home quarantine pass. True nga ma-start na subong. Anong ginaobra na da sa inyo nga mga barangay health work mga barangay staff nyo da? Anong ginaobra nyo da nga hasta subungoy pang iban kabaton. Imuan nyo na nga daan sang tikang na kay mareklamo kamo gani. Errol Estrevela kag Estela Concepcion. Ano ni ko no? Kape na lang painit likawan pa. Ay, suggestion na sila niya. Kari may sa may comment. Niya, kape na lang painit likawan pa. Hustisya. Ate, sige halan dahi ako mga pika. Suggestion. Or moderately. Moderately. Sige halan dahi. Dahi ang imo. Dahi ko mga pika. Inayagin ko na sang isa ka sa mga expert na psychiatrist niya. Ti, amo na mo, no?
taas ka caffeine content, balda, kape, kag lingaw-lingaw, kag ilim nun sa balay, sad, subuan saya. So, para hindi ka masad, kape ka lang nga ka mag-inom ng problema. Pero tsakto gini hambal ni Inday Plaza, Action Boyo, munong sa balay, mati sa Action Radio. Ito yung pinaka-the best na. Annalie Mirabel, good morning to boy. Ang ubra ko, sige na lang type ka scripts. Ate, okay. Ay, ganun na pagbalik mo, kundi damo ka na script, no? True. Kompleto na ang bilog na series. Kag ang caffeine ko no, makapanervyos. Kapanervyos. Nonoy Tahones, bang aga. O, sige, kaya akala na kita sa aton ng oras. Anyway, keep safe everyone. Yes. Cooperate sa sining aton nga enhance community quarantine and pray para nga maaway na to ni ang COVID-19. Standby na sa Action Hotline with Action Art Tayhopon, ang inyo naman din news team. Action Eden Abos. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,